Sa iban pang balita, drivers ng sports car nga ginaligar nga nagbunggo ka naglapak sa mag-asawa sa Pavia, may warrant of arrest na. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Zen? Jert, nagapatigayon na sang manhunt operation ang kapulisan batok kay Rodolph Bobot de la Rosa nga driver sang sports car matapos nga magwa ang warrant of arrest ni. Nagapangatubang na subong sa mga kasong nga murder kag frustrated murder sa korte si Rodolph Chavez de la Rosa. Inyang nanging joint resolution sang Office of the Provincial Prosecutor batok sa driver sang sports car nga suspect sa pagbunggo kag paglapak sa mag-asawa nga Sandegrave kag Shafril sa Pandak, Pavia sang June 1 sini nga tuig. Naghatag naman sang paglaom kay Shafril ang pagwa sang warrant of arrest batok sa suspect. Sunod sa iya tuman kasakit ang pag-antos sang iya pamilya sa kamatayon sang iya bana, lakip na sa iya nadangtan. Thankful gid mo kay sa wakas hatagan ko nagid man justisya ang pagkadula ni Rape tapos sa akon. Nakakuha na sang kopya sang warrant of arrest ang Iloilo Police Provincial Office kag nagpasalig nga hatagan sang hustisya ang mag-asawa. Hindi lang ang Pavia Police ang mag-aayam kay De La Rosa. So may ara kita ka tracker team from Pavia, may ari kita tracker team from provincial headquarters. So sila naman na dayon ang in charge sa pag manhunt sa aton sining subject. Jert, nag-aapela ang kapulisan sa publiko nga in kaso nga may idea sila kung sa diin si Rodolph Bobot de la Rosa ang kinahanglan nga mag-coordinate sa kapulisan agud gilayon nga mahatagan sa hustisya ang mag-asawa. Jert? Madamo nga salamat sa update, Zen Kilantang Sasa.